Before the Mass, prepare yourselves well for it. Do not watch it with a cup of coffee in hand. Read the Mass readings to prepare yourselves. Think what you are to thank the Lord for and what to offer to Him this Mass. Remember, you are praying this Eucharist with many other fellow Catholics. During the Mass, stay in reverent gesture throughout the Mass. Pray with the whole family. Join in prayers, response, and singing. At the time of communion, make a spiritual communion. After the Mass, take some moments of silence to read again the scriptural readings and reflect. Maayong aga sa intanan, mga utod ko kay Kristo. Iupod naton ang mga intensyon sa sining santos nga misa. Ipangamuyo naton ang tanan nga mga nahalitan bangod sang COVID-19 sa bug-os nga kalibutan. Proteksyon kag dugang nga kusog sa mga health workers, frontliners kag may katungdanan nga mag-alagad sa sining panahon sang krisis nga matapna ang paglapnag kag mapadasig ang pagdiskubre sang bulong kag solusyon agud matapos ang ini nga pandemic. Nga mangin mabakod kita sa aton pagtuo kag magpadayon nga mangin maalwan sa aton kubos nga mga kautoran. Palihog magtindog ang tanan ka magupod sa panugod nga ambahanon. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yara man sa imo. Kilalahon naton ang aton Ginoo nga puno sang paghigugma kag pag-ulikid sa aton. Dal-on naton ang aton kaugalingon sa iya, kag isandig ang aton pagsalig sa iya kaluoy. O Ginoong Jesus, imo kami ginadala sa bag-o nga kabuhi, Ginoo maluoy ka sa amon. Ginoo maluoy ka sa amon. O Ginoong Jesus, imo ginapatawad ang amon mga sala, Kristo maluoy ka sa amon. Kristo maluoy ka sa amon. O Ginoong Jesus, imo kami ginasagod sang imo lawas kag dugo, Ginoo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Kabay nga maluoy sa ato ng Dios nga makagagahom sang tanan, kag sa napatawad na ang aton mga sala. Tuytuyan kita niya, padulong sa kabuhi, nga wala sing katapusan. Amen. Mga muyo kita. O Dios nga amon Amay, tungod sang imo dili masaysay nga paghigugma, imo ginpadala sa amon ang paghidahit kag kabuhi. Tuytuyi kami sa amon pagpanglakaton sa sining duta nga luhaan, agod nga mangin mabakod kami gihapon sa pagdaog sang mga panulay, kag sa ulihi madangat namon ang kalipay sa imo ginharian. Ginapangayo namon ini sa imo,
paagi kay Hesukristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang pagbasa gikan sa libro ni Jeremias nga propeta. Sa amuman nga tuig, sang ikalima nga bulan, sang ikapat nga tuig, nga si Sedekias amo ang hari. Si Hananias nga anak ni Azor nga propeta, gikan sa banwa sang Gabaon, naghambal sa akon sa templo. Ginsingganan niya ako sa tubangan sa mga pari kag sang mga tao, nga ang Ginoo nga makagagahom, ang Diyos sang Israel nagasiling. Ginkuha ko ang gahom sang hari sang Babilonia, sa sulod sang duha ka tuig, ibalik ko sa sini nga duog ang tanan nga mga manggad nga ginkuha ni Haring Nabucodonosor sa templo, kagindala sa Babilonia. Pabalikon ko kuman ang hari sang Huda nga si Joaquin, anak ni Joachim, upod ang tanan nga mga binilanggo halin sa Huda nga gindala sa Babilonia. Huo, kuhaan ko singgahom ang hari sang Babilonia. Ako ang Ginoo, naghambal sini. Dayon, sa atubangan sa mga pari, kag sang tanan nga mga tao nga nagpatindog sang templo, nagsiling ako kay Hananias. Nagalaom gid ako. Nagalaom gid ako nga ang Ginoo magahimo sini. Nagalaom ako nga pamatud-an niya ang tanan nimo nga ginsiling. Kagikan sa Babilonia, ipabalik niya ang tanan nga mga manggad sang templo, kag ang tanan nga mga tao nga ginbihag subong sang mga binilanggo. Pero pamatii ang akon ginsiling sa imo kag sa mga tao. Sang wala pa ako kag kamo matawo, ang mga propeta nga nagahambal sang una, nagapanagna, nga magaabot ang inaway, gutom, kag balatian sa madamo nga mga kapungsuran, kag sa magamahanan nga mga ginharian. Pero ang propeta nga nagapanagna sang paghidait, sarang lamang makilala, subong isa ka propeta, nga ginpadalagid sang Ginoo, kung ang iya mga pulong mapamatud-an. Dayon, ginkuha ni Ananias ang gota sa akon liog, kag iya ini ginbali, kag nagsiling sa tanan nga mga tawo. Ang Ginoo nagsiling sa sini nga paagi, pagabalion niya ang gota nga gintakod ni Haring Nabucodonosor sa liog sang tanan nga mga kapungsuran. Himuon niya ini sa sulod sang duha ka tuig. Dayon naglakat ako. Sa tapos sini, ang Ginoo nagsiling sa akon, sa pagkadto kag sa pagsiling kay Hananias. Ang Ginoo nagsiling nga ayhan, mabali mo ang gota nga kahoy, pero ang Ginoo magailis sini nga gota, sing gota nga salsalon. Ang Ginoo nga makagagahom, ang Diyos sa Israel, nagsiling nga iabutangan sing gota nga salsalon, initanan nga mga kapungsuran. Kag sila mag-aalagad kay Haring Nabucodonosor sang Babilonia. Ang Ginoo nagsiling pagani, nga paalagaron niya kay Nabucodonosor ang mga sapat sa talon. Dayon, ginsingganan ko si Hananias, sadto, kag ginsingganan pagid sini. Pamati ka, Hananias, ang Ginoo wala magpadala sa imo, kag ginpapati mo ini nga mga tawo sa isa ka butig. Gani, ang Ginoo ugid ang nagsiling nga iya ikaw dulaon. Sa wala pa matapos ini nga tuig, mapatay ikaw, kay ginsingganan mo ang mga tawo nga mabato sa Ginoo.
Si Hananias nga propeta na patay sa ikapito nga bulan sadto nga tuig. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Diyos. O Ginoo, tudloi ako sang imo mga sugo. O Ginoo, tudloi ako sang imo mga sugo. Muligi ako nga hindi magtalang, kag sa imo kaayo, tudloi ako sang imo kasuguan. O Ginoo, tudloi ako sang imo mga sugo. Hatagi ako sa ikasarang sa paghambal sang matuod nga mga pulong sa tanan nga tion, kayang akon paglaom, yara sa imo paghukom. O Ginoo, tudloi ako sang imo mga sugo. Kabay nga ang mga nagatahod sa imo, kag mga nakahibalo sang imo mga sugo, magakari sa akon. O Ginoo, tudloi ako sang imo mga sugo. Kabay nga tumanon ko sang himpit ang imo mga sugo, kag malikaw ako sa kahuloy-anan sang pagkalutos. O Ginoo, tudloi ako sang imo mga sugo. Ang malaot nga mga tao nagahulat sa pagpatay sa akon, pero magapamalandong ako sang imo mga kasuguan. O Ginoo, tudloi ako sang imo mga sugo. Wala ko ginapatumbayaan ang imo mga pagtudlo, kay ikaw gid ang nagtudlo sa akon. O Ginoo, tudloi ako sang imo mga sugo. Hindi lamang sa tinapay mabuhi ang tao, kundi sa tagsa kapulong nga ginahambal sang Dios. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Magkanta kita tanan sa alleluia. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Ang pagbasa sang santos nga ebanghelyo suno kay San Mateo. Himaya sa imo, O Ginoo. Dayon ginsugo ni Jesus ang iya mga gintutunan sa pagsakay sa ila sakayan kag sa pag-una sa tabok sang linaw. Samtang ginpapauli niya ang mga tawo. Sang mapalakat na niya ang mga tawo, nagtaklad siya sa isa ka bakulod sa pagpangamuyo. Sang gabi, isahanon na lang siya didto. Sa amo nga tion, ang sakayan didto sa tunga sang linaw nga ginabulubalinsay sang mga balod kag sumpong ang hangin. Sang kaagahon na, si Jesus nag-apas sa ila nga nagalakat sa ibabaw sang tubig. Sang makita sang mga gintutunan nga nagalakat siya sa ibabaw sang tubig, kintulbaan gid sila kag nagsinggit, "Bagat!" Sa gilayon, si Jesus nagsiling sa ila, "Magpakaisog kamo, ako ini, hindi kamo magkahadlok." Dayon si Pedro nagsiling, "Ginoo, kun ikaw ina, pakadtua ako sa imo nga nagalakat sa ibabaw sang tubig." Si Jesus nagsabat, "Kari ka." Gani nagpanaog si Pedro sa sakayan kag naglakat sa tubig pakadto kay Jesus. Sang matalupangdan niya ang mabaskog nga hangin, hinadlukan siya kag nag-amat-amat siya lugdang sa tubig. Nagsinggit siya, "Ginoo, tabangi ako." Sa gilayon, gindawhat siya ni Jesus kag ginuyatan
nga nagasiling, kajutay sang imo pagtuo, nga abala nagapangduha-duha ka. Nagbalik sila nga duha sa sakayan, kag naglinaw. Ang mga gintutunan sa sakayan, nagsimba kay Jesus, kag nagsiling, matuod gid nga ikaw ang anak sang Dios. Nagtabok sila sa linaw, kag nagdungka sa Genesaret, sa diin si Jesus nakilala sang mga tawo. Gani ginpahibalo nila ang mga tawo sa palibot nga mga duog, kagindala nila kay Jesus ang tanan nga mga masakiton. Nagpangayo sila nga kun mahimo ang mga masakiton makatandog bisan sa sidsid lang sang iya bayo, kag ang tanan nga nakatandog sini nag-ayo. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Dayawon ka o Ginoong Hesukristo. May duha ka matahom nga imagery ang aton makita sa aton Ebanghelyo subong. Una, ang paglakat ni Jesus sa ibabaw sang tubig. Ang tubig symbolizes chaos, symbolizes disorder. Kung balikan naton ang istorya sa Genesis, antes ang pagtuga sang kalibutan, ang kalibutan puno lamang sang tubig. Si Jesus nga nagalakat sa tubig, nagapakilala na si Jesus is above chaos, is above storms, is above disorder. Gani sa urihi ang mga gintutunan nagsiling, matuod-tuod gid nga anak ikaw sang Dios. Kay ang Dios lamang ang may gahom nga hindi maano sa tunga sang kagamo kag sang chaos. That is why ang unang imbitasyon sa aton sang aton Ebanghelyo subong is precisely this, to remember that God, our God, is the God who walked on the water. He is the God who has power over chaos. He is the God who has power over storms. Ang ikaduha nga imahen, amo ang pagwa ni Pedro sa sakayan. Isa ini ka matahom nga imagery kay ginapanumdum kita nga kung kisa o kung sa masami, kinahanglan nga magwa man kita sa aton comfort zone para mas maintindihan naton ang sabat sang Dios sa aton pangamuyo. When we pray and remain in the boat, which represents our comfort zone, we might continue to expect God to answer us in a manner that we expect. But to get out of the boat, to get out of the comfort zone, brings to us the possibility that God sometimes answer our prayers in a manner that is different, in a manner that we do not expect, in a manner that is baffling to us. After all, He is the God who is beyond the storm. After all, He is God and we are only human. Kung kisa we are tempted to ask ourselves, kadamo na ako nga pangamuyo, nga ang ay man gihapon ginasabat. Kung kisa makasunggod-sunggod kita jutay, amo na tong akon pangayo, nga ang ay ginhatag. Importante nga madumduman naton ang ini nga imahen
ni Pedro nga nagwa sa sakayan. Kay ini pahanumdom sa aton nga hindi naton ma-expect ang Diyos nga sabton niya ang aton pangamuyo suno sa aton gusto. Kinahanglan that we have to get out of the boat. We have to be out of our comfort zone. We don't put God in a box. Subong nga adlaw, pamalandungan naton ang ining duha ka imahen nga sigurado makabuligid sa aton sa sini nga mga tinion. Ang imahen sang aton Ginoo nga naglakat sa ibabaw sang tubig. The God who can walk in the midst of the storm. Kag ang imahen ni Pedro nga nagwa sa sakayan, inviting us that we too should be willing to go out of the familiar to the unfamiliar in order for us sometimes to discover God's answers to our prayers. Amen. Mga muyo kita sa Diyos nga makagagahom, kag walay katapusan, nga nagtugas ang kalibutan sa ginsuguran, kag nagatuytoy sang tanan, paagi sa iya mangin alamon, kag makagagahom nga pagpatigayon. Ang aton sabat, pamatii kami o Ginoo. Pamatii kami o Ginoo. Para sa tanan nga mga pinuno sang simbahan, agud nga sila magpangabuhi suno sa ila ginawali, nagapangalaba kami. Pamatii kami o Ginoo. Para sa mga pinuno sa mga pungsod, agud nga ila ipalapnag ang katarungan kag paghidait, nagapangalaba kami. Pamatii kami o Ginoo. Para sa tanan nga nagamasakit, agud nga dili unta sila magdumdum, nga ginatalikdan sila sang Ginoo, nagapangalaba kami. Pamatii kami o Ginoo. Para sa aton tanan, nga gintawag sa pag-alagad sa iya ginharian, agud nga magmabinungahon ining pag-alagad sa iya, nagapangalaba kami. Pamatii kami o Ginoo. Para sa tanan nga mga tawo, agud nga ang anak sang tawo nga nagpakasakit kag nagpakamatay para sa aton, maghatag sinang kaisog sa aton sa pagsunod sa dalan padulong sa himaya sang pagkabanhaw, nagapangalaba kami. Pamatii kami o Ginoo. Singhipos aton dalon sa Ginoo ang aton personal nga mga tinutuyo, aware nga sa aton pagpangamuyo, kinahanglan kita nga magwa sa sakayan, kag magpati nga siya ang Ginoo sang storms and chaos. O Ginoo nga nagdaog sang kamatayon kag sala, ihatag sa amon ang kabakod sang imo sulundan, nga paagi sa kapiutan kag kalipayan sang amon pagpangabuhi, madangat namon ang himaya nga wala sing katapusan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Sa Diyos sa mga
Magpangamuyo kamo mga utod, agod ining akon kag inyo sakripisyo, mahamutan sang Dios Amay nga makagagahom sang tanan. Patunon unta sang Ginoo ang sakripisyo sa imo mga kamot, sa kadayawan kag sa kahimayaan sa iya ngalan, sa aton man kapuslanan kag sa bug-os tiya nga Santa Iglesia. O Ginoo, pasanto sa ang amon mga dulot, kag batuna ining espirituhanon nga sakripisyo, agud himuon mo man kami nga walay katapusan nga halad para sa imo. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo, Kagyara man sa imo, ibayaw ang inyo kasing-kasing. nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takus kag angay gid, Takus kag angay gid, igo kag mapuslanon sa amon kaluwasan, na sa gihapon kag sa tanan nga duog, magpasalamat kami sa imo, o Ginoo Santos nga Amay, gamhanan kag walay katapusan nga Dios. Tungod sang paghigugma, gintuga mo ang tawo. Tungod sang katarungan, imo siya ginsilutan. Pero tungod kay ikaw maluluyon gid kaayo, imo siya gintubos, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Paagi kay Kristo ang imo pagkahalangdon, ginadayaw sang mga angheles, kag sang tanan nga mga tinuga nga langitnon, itugot nga ibuylog namon ang amon tingog sa ila, nga nagasiling. Santo, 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 ang Ginoong Diyos sa mga ehersito, puno ang langit kag ang duta sang imo himaya, o sana sa kahitaasan, dayawon ang nagakari sa ngalan sang Ginoo, o sana sa kahitaasan. Santos, ikaw nga tuod o Ginoo, kag tuburan sang tanan nga pagkasantos. Gani ipadala ang imo espiritu sa pagpasantos sining mga dulot, agod nga mahimo ini para sa amon, nga lawas kag dugo sang amon Ginoong Hesukristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon, nga iya ginbaton si kinabubuton, iya ginkuha kag ginpamihak-pihak ang tinapay, na nagapasalamat sa imo, kag iya inigin panagtag sa iya mga gintutunan nga nagasiling. Magkuha kamutanan, kag magkaon sini, kay ini amo ang akon lawas, nga igatugyan para sa inyo. Subong man pagkatapos sang panihapon, iya ginkuha ang kalis nga nagapasalamat liwat, kag iya inigin palibot sa iya mga gintutunan nga nagasiling. Magkuha kamutanan kag mag-inom sa sining kalis, kay ini amo ang kalis sang akon dugo, ang dugo sang bag-o kag walay katapusan nga kasugtanan, nga igaula para sa inyo kag para sa tanan, sa kapatawaran sang mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo.
Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo magakariliwat. Gani o amay, amon ginahalad sa imo, ining tinapay sang kabuhi, kag ining kalis sang kaluwasan, sa pagsaulog namon sang handumanan, sang pagkamatay kag pagkabanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabig nga mga takos, sa pag-atubang kag sa pag-alagad sa imo, sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo, dumduma ang imo simbahan nga nalapnag sa bug-os nga kalibutan. Himpita siya sa paghigugma upod sa amon Santo Papa Francisco, sa amon Obispo Jose Romeo, kag sa tanan nga kaparian. Dumduma ang mga sakop sining amon katilingban, nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumduma man ang tanan nga nagkalamatay sa imo pagkaabyan, batuna sila sa pagtanaw sang imo mahimayaon nga nawong. Kaluuyi man kami, ngayari diri nagatambong agud maambit namon ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayaw kag maghimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Birhen, Iloy sang Diyos, upod kay San Jose nga iyabana, upod sa mga apostoles, kag sa tanan nga mga santos, nga nagpahamuot sa imo, paagi sa imo anak, na si Hesukristo. Paagi sa iya, upod sa iya, kag dira sa iya, ginahatag sa imo, O Dios, amay nga makagagahom, sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kag himaya, sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Sing may dako nga pagsalig, mga muyo kita sa aton amay sa langit. Amay namon, ngayara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot, dari sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan, singkan unamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay, hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Luwason mo kami, O Ginoo, sa tanan nga kalautan. Hatagi kami sing paghidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami, agud maluwas kami gihapon sa sala, kag palig-una kami sa tanan nga mga palaligban, samtang nagapaabot kami sang bulahan nga adlaw, nga amon ginalauman, nga magabalik si Hesukristo, nga amon manluluwas. Kay imo ang ginharian, ang gahom kag ang himaya sa mga tuig sa mga katuigan. O Ginoong Hesukristo, ikaw nagsiling sa imo mga apostoles, ang paghidait ginabilin ko sa inyo, ang akon paghidait ginahatag ko sa inyo. Hindi pagtamda ang amon mga sala, kundi ang pagtuo sang imo simbahan, kag suno sa imo ginsiling, hatagi siya sing paghidait kag paghiusa, ikaw nga nagakabuhi kag nagahari, sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang paghidait sang Ginoo, yara gihapon sa inyo. Kag yara man sa imo. Magkatagay kamo sing paghidait. Kordero sang Diyos, nga nagawala ka sa mga sala sang kalibutan, maluoy ka sa amon. Kordero sang Diyos, nga nagawala ka sa mga sala sang kalibutan, maluoy ka sa amon. Kordero sang Diyos, nga nagawala ka sa mga sala sang kalibutan, hatagan mo kami sing paghidait. Yari ang kordero sang Diyos, nga nagawala sang mga sala sang kalibutan, bulahan ang mga ginadapit sa bangkete
sang kordero. Ginoo, dili ako takos nga magsulod ka sa akon puluyan, apang imit lang lamang ang isa ka pulong, kag magaayo ang akon kalag. Ang lawas ni Kristo. Amen. Handom sa akon tagipuson, nga ikaw akon gid nga mabaton. Sa matuod mo nga presensya, sa balan nga Eucharistia. Apang kun indikip matigayon, magkarig ka, Jesus, sa gihapon, ipagitugot nga sa imo mahamulan, manuluwas sang akon kalag. Amon ikaw, Jesus, hinahigop ka, kalipay kang kalinusang tanan, kaysa amon, ikaw lang ang tag-iya, musa sa amon kupatukanan, musa sa amon kupatukanan. Nakasala kami, Jesus, sa iyo, apang amon, di nakasakitan, nagatuhan kami karon, Ginoo, hindi namon ikaw pagnalikdan, hindi namon ikaw pagnalikdan. Kita. O Ginoo, apini sing dayon, ang imo mga ginalipay paagi sining langit nun nga sakramento. Wala ikaw nagauntat sa pagtatap sa amon, gani itugot nga mangintakos kami sang imo walay katapusan nga pagtubos. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen.
Palihog magluhod ang tanan, pangamuyoon naton ang orasyo imperata, batok sa COVID-19. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa COVID-19, nga nagutas sa makabuhi kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya para sa mga tawo nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina agud ila maalagaran ang masakiton sing may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagamasakit, kabay ang ila maayo nga lawas magpanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sa tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Hesukristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sa Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Nuestra Señora de la Candelaria, Igampo mo kami. San Rafael Arcangel, Igampo mo kami. Santa Isabel de Hungria, Igampo mo kami. San Roque, Igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Igampo mo kami. San Pedro Calungsod, Igampo mo kami. Ang Ginoo yara sa inyo. Pagyara man sa imo. Bendisyonan kamo sang Dios nga makagagahom sang tanan, Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Ato nahalad ang santos nga Eukaristiya, maglakat kita nga may pagsalig sa Ginoo. Salamat sa Diyos.